Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upots ato mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio. Aksyon na Radio Philippines Standard Time, las 4:54 na sa liwat na mayong hapon na naman. Yari kita sa Marso 30 tuwig 2021, Martes Santo. Amo ini kelima kag katapusan nga Martes sa ikatatlo nga bulan sa nga tuwig 2021. Ang nga bulan sang Marso, isa sa 12 ka bulan sa kalendaryo nga wala gid sang regular holiday. Abe, way tuod. Mayara lamang sang apat ka numero kung apat ka petsa ang nagapula. Pero lonsay mga adlaw na sang Domingo, damo gihapon sang nagapenitensya nga mga tao subong tungod sa tuman ka normal nga sitwasyon. Sa karon ti minute init gihapon ang tiyempo. Grabe ang birada sang silak sang adlaw. Damo-damo sa mga lugar nga ang duta nagamalala, kagamat-amat nga nagabalagtik. Ang yabog nagalupad-lupad sa hangin, medyo may pagkadelikado ini nga sahi sang tiyempo kag senaryo. Kaya importante ang paghalong naton taran. Dapat dumdumon ta permi ang paghalong. Mas maayo nga wala sang masakit o kon balatian ang lawas. Bisan pa nga ginatsangaw ang wallet kag bulsa. Aman ang ginasiling sang kanabanan nga anhon mong damo nga kwartaman. Kon kada simana, ara ka nagabalik-balik ka bakasyon. Bakasyon hindi sa mabugnaw nga lugar, kundi bakasyon sa ospital. Bangod sa nagabalik-balik nga balatian. Ang importante subong, may maayo lang kita nga panglawason, pero mas maayo pagkuntani, no? Kung way ka na sang masakit nga dabatyag, damo ka pa manggad, butata permeng budget, wala ka nang hahanapin pa. Basta mga mo siring tindog sang papangaboy sa katawo, importante manakag dapat gid, nga updan nila sang pagpangamoyo, pagsimba kapag ampo, sa mahal nga makaako, tangod way na sa iban pang dalangpan kita tanan. Kunara kita sa alang-alangan, kundi ang yara sa ibabaw o kon kahitasan. Ang inyo sa nga pala tunturan Action Reports After Edition. Liwat naman nga magabalasa, magalinas, kag magaayag sa nga mga balita ka impormasyon. Dahil lamang sa Diwa Easy Action Radio Bacolod sa 184 sa Lelisuan. Sang inyo sa tagsa ka mga radyo sa ato sa nga monitor sa ato sa nga live stream. Good afternoon sa YouTube Live. Standby lang ka ba darala ka mo kay Ariman Kabedri. Dugay-dugay acknowledge ta ka mo. Inyo ka aksyon. Aksyon na Marlon Hilabaya. Kagkaroon sa atong Pangulong dinala. Sa balita lokal nga hugada, Governor Lacson sa mga hapon, may bag-o gin-issue nga EO, Executive Order. Apat ka mahina nga mando nga naga-implementar sa nga palariho nga travel protocols sa bugos nga Negros Occidental Uniform Travel Protocols sa idalom sang COVID-19 Interagency Task Force for Emerging Infectious Disease o kung diseases. IATF EID Resolution number 101 Series of 2021. But sa lingon nakabasi inigihapon
sa resolusyon sang national nga IATF pero mayara sang revision. Kung sa lingon, hindi tanan nga nasaad sa resolution number 101 sang national IATF, sundon gito sang Negros Occidental. May gamay lang nga gin-revise o kung gin-ligwat ang ato sa gobyerno probinsal sang Negros Occidental. Sa nasaling tara, 4 ini kapahina. Naging pirmahan sang gobernador subong lamang nga hapon ang nasaad mga kaaksyon dulaon. Anong dulaon? Nami tani ko madula na gid ang COVID-19 mo nang gidulat sang kataran-taran gid amo nang handom sang taran gid nga madula ng COVID-19. Pero sa saring mando dulaon ang requirement. Ano nga requirement? Requirement nga negative RT-PCR test result. Antes magbiyahe sa taran-taran nga mga travelers sugod Abril 1 sining 2021. Dibla na dumduman nyo to sa Resolution 101 sa NIATF ang mga travelers na nagasulod sa probinsya akon sa Negros Occidental tinag-obligar gito yung Negros Occidental bisan pang Resolution 101 sa NIATF Uniform Travel Protocols man to nagasiling hindi na obligado ang mga nagapalauli nga magpa-swab test o kung magpa-quarantine ag pwede magkadiritso sila sa nga balay. Pero ang Negros Occidental bagi sa kay Governor Bong Lacson nagsilang nga oops di na guro pwede implementar diri sa Negros Occidental. Kinahanglan niya mag-present sila sang negative RT-PCR test results. Kaya ang natabo mga ka-aksyon ang mga travelers nga nagabot sa Negros Occidental nagpa-swab test kaniya sa lugar nga ginhalinan nila kay manti may validity man mo. Mayara sang inuras nga dapat tawbigon sa oras nga dapat isipon dito dapat maglapaw sa 72 hours. Di mayara kay ba sa nag-comply nga mga travelers mga ka-aksyon. Tamatuod bala na nga negatibo ka sa kagaw pagsulo mo diri sa Negros Occidental. Galing kay ang bad news to mayara sang nakalusot nga nagbakal sila sang peke nga negative RT-PCR test result halin sa lugar ginhalinan nila nagtribo kaho itong balita may pila to may 8 gito ka mga local stranded individuals sa LSI nato kiba nagamit sila nga sang fake nga negative RT-PCR test result nga inimbestigahan sa subong sang Negros Occidental. Balik kita sa panibag-o nga EO Executive Order ipirmahan sa lamang nga hapon ni Governor Bong Lacson. Nasaad nga dulaon na ang requirement nga negative RT-PCR test result antes magbiyahe sa taran-taran nga mga travelers sugod Abril 1, 2021. Nano ang matabo ang mga travelers pag-abot sa Paluparan Airport, Pantalan Seaport o kung terminal diri sa Negros Occidental ipaidalom sa RT-PCR testing. Simple nga sugulanon kung ano to sadtong ginapatuman ibalik ang kaugalingon nga travel protocol nga gina-implementar na gadaan diri sa Negros Occidental bangod tested and proven ato nga nakabulig ato sa pagpanubo sa mga aktibo nga kaso sa COVID-19 diri sa Negros Occidental. Ginasiling ang paghalog sa travel protocols nga ginmando sa gobyerno nasyonal amo ning ginabasol kun nga aga mabutyog ang kanamuo naman sang kaso sa COVID-19 diri sa Negros Occidental kabakulod. Di hambal sang provincial government sa Negros Occidental ngita ta sang pinaka pag-on nga pantapat pamaagi ti balik ta ang pag-require sa mga travelers na pag-abot diri sa Negros Occidental dapat magpa-swab test gid magpakuha gid sang RT-PCR testing. Swab upon arrival, swab pag-abot diri sa probinsya, pa-swab gid ano ang exemptions galing ma-exempted mang Japon diho. May exemptions ang government authorized persons outside the residence amo na silang ginatawag nga mga APURS.
Why gid man ginaobligar nga mag-mandatory testing o kon quarantine. Pero, ari ang pangabay sa provincial government. Kung gusto sang apor nga mapiho nga hilway sa kagaw nga korona ang yanawas, pating miyembro sang iya sari pamilya, ginainggan niyo gid sang gobyerno provincial nga dapat magpa-RT-PCR test gid kag magpa-quarantine kamo nga aman. Ang rason siri bangod damo man sa mga apors nga nag-abot diri sa Negros Occidental, ang iban close contact, no, sang nag-COVID positive. Di kon close contact ka, apor ka, hindi ka magpa-swab test, hindi ka magpakwa. Kapakwa ay obligado ka gid kay close contact ka, kay go murahon. Kay iban positive. Ang iban nga mga apors naman niya, na bisan pa nga why sila gina-require mandatory testing, nagapa-swab test gid sila ya, ilay desisyon nga magpakwa sang swab test para mas kahiluwayan niya kag kahiluwayan sa miyembro sa iya pamilya. Di ba nagpositive? Oh, te ko ni pasalamat sa why sa kabalo positive gali sa COVID-19. Muna way nasa nakapanghalit pa sang iban. Oh. Amo na ha ginaengganyo gid sa provincial government sa mga apor da maka-aksyon kon way man lang kamo sa emerhensya. Bisan paganing emerhensya kon butan sa kukutin nyo ang kaluwasan sa lawas niyo kung miyembro sa pamilya niyo, piyapiyuan nyo man. Sunod man kamo sa mga pagsulundan na gina-implementar sa ato sa nga gobyerno. And datos ang PIMT mag-aksyon, damo man sa mga apors nga nagpositive sa COVID-19. Simple lang ni intindihon. Kung luyag niyo makabulig sa gobyerno, kag makabulig mismo sa inyo sa kagwalingon ka sa mga tao nga matapos na ng krisis ni, dapat nabisan sino man, apor ka man, frontliners ka man, opisyal ka man sa gobyerno, dapat magsunod man kung anong pagsunundan. Buligay na lang tanan, way nasang basulay. Ang ginahambal bla mga kaaksyon nga kung total na basa ka na gidman, paligo ka na lang. Kung basa ka, hindi ka maligo ba? Si kundakpon ka ba sang trangkaso kag kulibra? Oh. Ara ka na gidman sa kaalang-alangan at rakahan na lang, sulaya na lang. Dugay-dugay tingog ni Governor Bong Lacson aton bantayan kag pamatian. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Samtang Quarantine Center Action Team Head Councilor Novero nagpasiguro nga may nagakaigo pa nga isolation facilities ang syudad kasunod sa pagsaka sang COVID-19 nga kaso. Una sa balita, una sa aksyon. Di tara paghulaton pa nga mapuno na pangitaan tara siguro sang ideya sa ulihi. Kaya raho way ganubo sa bang kaso ga saka lang ang kasaka kada adlaw. Samtang paghalong sang Negrosanon kay Bacolod nun di lamang doble kundi triple na sa karon. Bangod sa nagasurip. Do flash no. Dasig nga pagdamo sang bag-o nga kaso sang COVID-19. Ang Bacolod kag Negros Occidental daw kuangay lamang nga paindisanay sa kanamuon sang nagaduga nga aktibo nga kaso. Mga dapat ibatuman nga pagsulundan na amat man nga ginumpisahan. Kagabi, alkalde sa Bacolod nagmando ang grounds o kanatubang sa New Government Center, NGC, nga mo ni perme ginakatuan kag ginalagawan sang mga tao ginsaradaan ay temporaryo hasta ini Abril 4 agod malikawan ang dugang nga linat na isang kagaw. Ang NGC, isa lamang ni sa mga lugar nga ginatipunan sa ginatos kung kaisa ka galabot palinibo ka mga tao para lamang magpaliwaliwa, magpungko, kag mag-ulo istorya, mag-jogging, kag mag-selfie. Kaya padalabot ang mga chismosa kag chismoso. Una sa balita, una sa aksyon. Amo nang pinalamang ka mga senaryo nga hindi anay masaksihan sa NGC grounds. Ang sunod na klaro ha, ang ginpasira temporaryo grounds lamang, no? Inang may malapad bla nga hilamon. Oh, muna sa
ang transaksyon niya sa building o kung pang gobyerno sige di agapon. Ang luwas lamang sa mga opisyal nga kung ang mga opisyal ara gyapon niya dapat report gyapon da sila. Labi na gid sa may mga obligasyon da, may mga pilirmahan. Luwas lang sa mga opisyal nga kung kampanya man lang nagapakita sang kuno kapisan. Pero kung kinahanglan na gani ang bulig sa mga pumuluyo, daw nag-aala madjikiros lang nga hindi bakit ano, pati komunikasyon gani kung kaisabi sang tawgan, why taraga sapak. Amo ni mga opisyal nga nabi ibundak sa tiyon sa eleksyon. Una sa balita, una sa aksyon. 508 Action Radio Philippines Standard Time. Ari mo nohon ko gini problema nga nagabalik-balik sa syudad. Isyo kag senaryo nga permi ginamuno sang mga tao. Simple lang tani nga problema ni pero kung di masolusyonan sang mas temprano, pasi dumamol bla kag tumambok bla hindi na masarangan. Mag-alalawas na. Ang istorya angot sa mga tao, bata man kontigo lang, nga ara sa dalan pinabayan, kung kaysa ginatawag ini nga mga badyaw. Kayang ilas nga dagyaw, ang dagway ni daw badyaw, pero kung si saon gid sang tulid, hindi man nagali badyaw. Ang inapulian nila barangay manis Bacolod yo. Nagapabulo badyaw lang. Ang balita mag-aksyon hindi nga mga tinuga liwat na naman nga nasiplatan. Nga nagbalik sa pila ka mga dalan sa Bacolod. Nagapangayo kayo, nagapanguhit kag kun kaysa may paaman pa nga panglamhit. Daw plakang guba ni gabalik-balik bla. Aktuhan sang syudad, gastuhan kag papulion sila sa nga lugar nga ginhalinan, pero pagkalipas ang pilaksmana kun bulan, daw kureng bla yung palayas nga bumalik sa ginhalinan. Ang kureng bla bilin bla sa ibang nga lugar. Bedwe kibot ka lumpat sa bintana mo balik siya. San lang tabo nyo dira sa may dalan sa Karanata, Lizares. Pagpundo dira sa salakyan nga di pasahe, malumpat na sila sakay sa babaw, humlad palad, kag mangayo kayo sang kwarta, kakunoy bakal pagkaon, igo murahon gani mga kaaksyon ang kwarta, nga hinatag akong ginbaton, ato sa unhan ay ginasugal sampang nga hantog. Ay iban nga maedad mga kaaksyon, gana bakal sang whiskey, kag turuson. Hindi ni Mayo nga imahin para sa syudad. Ano ba lang rin pinakapag-on nga solusyon sa nga problema? Wagi ba lang sa opisyal na tondres gobyerno nga nagapaminsar ko ng Mayo di? O kung basi pa wala porsyon na ba lang ni? Total, layo pang eleksyon. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Samtang sa Balita Nasional, PhilHealth ID number. Obligado na, required na para sa vaccination batok sa COVID-19. Kung why ka PhilHealth, di ka galibang pagkunahan magawang plastadas ni. Mga senador, ginabi-abi ang mando ni Presidente Duterte nga tugutan ang pribado nga sektor sa pagbakal sang bakuna. Gobyerno target makapasaka sang tub-tub 90,000 na COVID-19 test kada adlaw. Imag 90,000 ka turukay kada adlaw tinabot-amo naman na. Kami pa nga matapos-tapos na rin problema ni Presidente Duterte plano magtukod sang Vaccine Institute bilang legacy. Samtang industriya sang mga umalamba kag industriya sang musika sa Pilipinas tinapoto subong sang kasubo. Akay wagid ginalahuman ang hitabo. Ang pagtaliwan sa original Filipino music OPM icon Claire de la Fuente sa mga adlaw napatay sa edad nga 63 kaya iban ka siling 62 no? Bangod sa cardiac arrest ba ng balatian ho nga nagapangibot lang ni hindi mabalaan kung saan matabo ni ang isa sa masakit nga dapat naton halungan, ang cardiac arrest. Si De La Fuente na nakilala ini sa pinakasikat nga ambahan nun, nga may tig-ulo nga sayang. Nagbantog ng isang 1970s,
Bilang isa ka joke box icon, sa siniman nga tuig nagsikate sa niya kanta nga Sayang. Kaya damo ka sila nga ti sayang gito, no? Ubin pa riya dari sa aton sa 63 kag babaye. Matapos magsikat sa industriya sang musika, ini si De La Fuente Macaction nagsulod sa isa naman ka industriya sang negosyo, nangin business woman ini sa Marso 2019. Ginpahibalo niya nga aya aranasa sa negosyo nga alternative medicine. Di basta Claire De La Fuente nga ngalan, hindi man na malipatan ang mga parihon niya man nga joke box queens nga sanday Imelda Papin, Eva Eugenio. Ginbansagan sila nga mga mag-abyan gid. Di magsiling kita Imelda Papin arabadang isang linggong pag-ibig nga kanta. Arabadang ginatawag nga tokso. Amo na sila nagpasikat gid. Si Claire De La Fuente ulihin na sa nakitaan sa telebisyon kay Iloy ni isa sa mga nakusahan tubala sa kaso nga pagkapatay sang flight attendant blato kon flight attendant. Yes, si Christine Dasiran ibla. Ang bata ya to, nag-ako mga ganito nga gay, no? Isa to sa mga akusado ti siyempre Iloy, uligan mo gid bata mo. Dito siya last nga nakita sa telebisyon. 514, 514, Action Radio Philippine Standard Time. Sige, sa nga bahin ato na ibaloon, ato na kanduan ang observation report sa ato sa nga patrol, dalagan sang trapiko sa syudad. With Action John Diaz sa patrol. Action John, mayong hapon please kami. Ay nga po na sa tutanan nga mga ka-action. Ang patrol ko nari kami sa area sa Dalan San Mars sa may Burgos, San Juan, pertaining traffic sa nga po na yung mga salakyan lang halin dito sa may Halandon kay temporarily grabe ginapanugutan ng mga salakyan sa San Juan halin rin sa may Palangka Avenue nga dito makalusot may pangtapos nga construction ng dalanon sa mga mismo nga lugar. Temporarily ang tanan nga mga salakyan dahil ginapadivert padulong sa area sa Burgos, San Juan nila direksyon dito padulong sa may pang dalan na lang doon. Siguro temporarily mas maayo kung dari na lang sila na maglabay sa area sa Katunaw o kung makaaksyon dari mapala sila nga posisyon. Makita ganun natin ang mga drag ko mga salakyan, mga delivery van, delivery sa na kita pa diretso sa bahin mismo sa dalan Burgos, San Juan. Anong rason nga kung kamo, dari ka mo naglabay sila nga po, expectaron nyo gate nga parte kabugat ang trapiko, ay darita lang nga sa nagkang ginapadiretso, wala sila ginapalusot dito sa may Bradco Port, nadrabla sa may bangka mismo mga ka-aksyon, kailang alang abi, no, ongoing ang pagkayodra sang dalanon. Subong nga hapon, dari kita medyo na ipit kita dari sa traffic sa may Burgos, San Juan, kay amo na sa nasaling ko na, parte karamo sa masalakyan, ginabuligan na ganyan pinanay ka traffic enforcers ang gin-assign mismo kabisaw. Sa aton nga mga ka-aksyon mga motorista, makita nyo sila may piladra ka makarato na mga ka-aksyon sa Palangka Avenue. Ang Palangka Avenue, ang ulisab lang dalanon sa likod sa SM City Bacolod, dala pa kato dito sa may Bradco Port. Nagkarato na dala ang kabutangan temporarily o contemporary nga bagasiratan ang area 3 sang dalan Halandon bangod sa ginapagapadayon nga pagkayo sang dalanon. No? So hopefully nga may insendihan na aton nga mga motorista nga diri masami nga galabay sa Palangka o di ka makaksun kalusot sa may Bradco Port kada silabi doon yung ginamaligawan ang traffic diri sa may Burgos, San Juan. So hopefully klaro man sa totalan nga makaksun na isa ka mga tips nga pwede na tumadulong sa jutanan diri nga po nga kung diri ka mo alin sa may area mismo sang sur nga bahin sang syudad like Dalan Araneta wala hindi ka muna na maglabay diri sa may Barangay 14 may Palangka Avenue kung tani maka-shortcut ka mo diretso sa may Alandon. Hindi ka mo usoy, balik sa may Plaza Publica, usulod ka mo Dalan Araneta, then go straight maka-action Rosario Araneta, San Sebastian Araneta, diretso Luzuriaga Araneta, then Gonzaga Araneta, then right turn ka mo, of course, usoy nyo ng ruta mismo sa masalakyan, na nagapadulong sa may Plaza Publica. Then paglabot rin sa Katuslao, diretso man maka-action hindi na ka mo magkapasulod sa SM City Bacolod dito nga ruta, hindi ka mo to kalusot sa may pabalik sa may Bradco Port. Hindi ka mo labay sa may Katuslao, straight nyo lang ni ipakadto dito maka-action sa likod sa Provincial Capital Laguna.
Then, hindi ka mo mag-left turn sa North Capitol Drive para makabalik ka mo San Juan. Kaya expectaron nyo na maka-action nyo partid ang traffic subong hapon. At to dikto na nga ruta sa may barangay size kag padulong man sa may dalan halandon. Dali na lang kamo usuyo nyo na rin ng Gatuslao, palapos ka mo dikto sa may Bias Aquino Drive. Ang Bias Aquino Drive, dali sa may likod ka Abis, kakilid ka Abis, mga kakson. Andres Bonifacio Elementary School dra sa may barangay 3 ng area. Di paglabot sinadra nga lugar, ang imo ninyo ma-left turn na nakamo pabalik diri sa may Santo Niño stop sa may barangay 2 diri sa sunod sang Bacolod talan San Juan ina. Pero at least nakalampuwas kamo sa traffic didto halin sa bahin mga kakson sang dalan halandon. So short guys, naka dapat inyong ruta nga pwede niyo maagyan agod nga malikawan ang traffic along area diri sang dalan San Juan mga kakson. Or ang isa dyan ka option from Dalan Gatuslao, pwede ka ba makakson ka right turn pakadto diri sa may Dalan Lacson, no? From Bias Aquino Drive Gatuslao, right turn ka mo pabalik sa may Dalan Lacson, diri ka mo labay sa may Ramos makakson. So mo na ang pila ka mga dapat ninyong tandaan agod nga hindi ka mo maipit sa traffic sa area sang Dalan Halando. Na mo may subong ang medyo ginatutukan kanila kang makita nga rin naton kadamo mga traffic enforcers naging pang deploy ang aton nga mga otoridad, especially Bacolod Traffic Authority Office, kani nga hapon mga kaugson. Ibang nga dalanon sa palibot sang syudad daw kaangay sa Gyapon kahapon sa may Lacson nga area diri sang Lopezina, moderate heavy ang traffic situation. May mga traffic enforcers nga ginpamtang bisan pa nga nagafunction o kung nagaganang traffic light sa Burgos San Juan o kung Burgos Lopezina mga kaugson. So, expectaron halin ka sa may east, padulong west, mabalubugat ang traffic, rabasad ko na sa masalag ka nagrabot, dali ganyo, sa police station number 4, padulong dito sa intersection point, ng Burgos, Lopezina. Isa dalag karason, na malakitaan kikitang kadamo sa masalagyan, nga nagabiting the red lights, o kung nagalusot gyapon, bisan pang kinanan nila, kung tanay magkatagligwa, ibang nga masalagyan gikan sa makatuway nga direksyon. Ang pila naman sa salagyan, alin diri sa Burgos Public Market, medyo nabalaba man, mas bugat ang traffic, dira kahinay sa movement. Kung aton nga abiso sa tutanan ng mga motorista, kung nalin ka mo diri sa may downtown area, hindi ka mo siguro kalusot na lang sa Gonzaga, dito ka malabay sa Gonzaga Makaksyon, tapos sa Gonzaga Lopezina, at least dira, nagaganang traffic lights, and pwede pa ka mo ka-shortcut, palapos dito sa may Doña Juliana, ako sa may Gonzaga Extension, palapos Las Palmas Makaksyon. Then may shortcut na dira pakadto sa may circumferential road, no? Siniman nga hapon, manay ang panahon sa palibot sang syudad, marami itong panyampo, higit pati maansang pagulan, wala man nagatipon ng gal, hopefully magtayo yun rin stop sa kagabihon. Tamo na kapamangkot, no? May mga bagong pagwa nga announcement ang Philippine Coast Guard, kaya nasa ugto, may ginbalita pa nini, no? Sa Drisag sa Radyo Bacolod. Pero sa mga nagpamangkot, ang Philippine Coast Guard Negros Occidental ang nagpalayag nga ang biyahe sang fast cut o kung ng pila, fast cut abi mismo makakson, suspendido sa Abril 2. That's April 2, Good Friday, kung sumabot nga Biyernes, kaya resume ang ilang biyahe. Masunod nga adlaw, Black Saturday, April 3, mga kakson. Iban po yung mga schedule, mabasahan sa gihapon sa Facebook page kag Report Man Diri sa Action Radyo Bacolod. Para mga kakson ng pinakasitwasyon sa palibot sang syudad, ang sitwasyon sang trapiko, pinakauling update sa biyahe sa mga sakayan pandagat. Sa totalan mga kakson, basta mo sa panyempo, na magmanigop sa sa patrol ang tagibot sa Bacolod Action Tron Diaz, una sa na sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Alas 5:22 ining abahin dalaman sa aton sa tapos gidlaman sa standby.
Okay, sa live stream, Alex Fuentes. Okay, thank you. Kapamati. Monitor, listening and watching. Alex Fuentes. Alunan Suset. Monitor lang ko ni Hong Kong. Be safe and God bless. Suset Alunan. Okay. Alberto Singson. Kapamati lang kami sa Charito. Action Marlon. God bless. Sa Charito sila. Okay. Elizabeth Malak Gabala. Good afternoon, happy listening to Malaka family. Keep safe and God bless. More power to ARB. Gangi SJ, watching from Switzerland. Good evening sa family ko, Gangi sa La Carlota City. Thank you, good. Kenneth Valencia, good afternoon, Action Idol. Monitor lang ko ni. Ramel Ugatis Hanoy, bayang hapon, watching from La Carlota City. Barry Yoga Ray, watching live sa Barangay Pandaron, DSB. Marilo Kahilig, monitor gid from Barangay 1-A, Manapla, God bless, salamat. Alin Lowy Himutia, monitor kami di sa imo sa nga program, watching live from Linawon, Kawayan. More power sa program, stay safe and God bless. Domingo Eguan siya, good PM. Dona Navarrete, o kung Dona Navarrete Macario, aming hapon, God bless. Alex Montesa, Gamonitor, Donan Navarrete Macario. Imelda o kay Kapitan Imelda Hamilo Bangwanga, mayong hapon kay Kapitan. Josie Joaquin, good afternoon, watching from Silang, Cavite. Jocelyn Dibon Dispoho, good afternoon. Unitorta de la Peña Barbecue. Lola Turing, siya po sa nga program sa FB Live, pero permi si Lola, nag-upod siya mo sa radio, maraming salamat. Okay, happy birthday ko sa kay Tita Evony de la Peña, salamat. Palihog kami Action Marlon, pa-greet lang pamilya de la Peña sa Barangay Inclaro, ka pamilya Quezon, sang Hacienda Santa Teresa, Pocatod, Binalbagan, Melvin Peña Fiel, mayong hapon, EJ Lawrence Cordero Francisco, Mamang Luz, kag Tatay Lupong, sa Baslay, Talakdan, Kawayan, Negros Occidental, watching from Manila. Si Bia Jonathan Araman, Guillermo Clarito, Abyanya ko Sanday Fred Madred kag Boy Miguel Beriliano sa Barangay Authority, Pabini Coral, thank you. Okay, sa pamilya Saludares, Katige, Kabitoya Trinidad, Nabor, Mogar, Rojo, Estrevillo, Estrelianes, kag Clarito, nag-upod man, Barangay Budapesta, Gibong, Pontevedra, kami kalipay nga gatabid sa imo sa di madabogid nga salamat. Okay, LG Guillermo, hi, good PM Staran, Alex Montesa, Leog Tamyaw, abyan ko sa Piyak, Kabahin, sang kalibutan sa Naimam Vanessa M. Mayo sa Minnesota, kag si Go Wi Son J.R. Elson Albao sang Phuket. Greetings coming from me in the land of Sugar Baron, the Pearl of Orient. Sis, maraming gid nga salamat. Marlene Plotenia, salamat Action Marlon. Rasi Manjo B. Arnejo. Angie T. Saluna, good afternoon Negrense. Felicito Garaygay. Mangkot lang kami, ari kami sa Cagayan, mapuli kami sa Bacolod sa Tagob. Ano ang requirements para makapuli kami da? Salamat gid Action Marlon. God bless. Ti sa Bacolod ni siya, no? Sa Bacolod, i-check ko lang sa Bacolod kay lain ang protocol. Sa Bacolod lain mas siguro sa Negros Occidental, okay? Felicito Garaygay. Okay, sa Bacolod isa. Sige. Salamat gida Sir Felicito. Rosaleo de los Reyes, watching live, Kilantang Hokson, Nelbel Lyra Chichi from Progreso Binalbagan, kag Randy Aldamar, Nelda Roldan from Carabalan, Himambaylan, salamat kid babuhay. Rumi Agsam, good afternoon. Eleanor Guro, mayong hapon sa Marlon, thank you. Christine Menyes Villalobos, monitor lang ko din sa Barangay Pandaron, DSB. Fernie Espanyola, watching live ako din sa Barangay Lukutan, Kabankalan. Okay, ayaman balikan ta naman dugay-dugay.
namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Ang ining sahi sa balatian, masabay naton ginarekomendar panyawan o mag-capsule with mangosteen. Hindi mo pauli sa iba
protocols under COVID-19 Interagency Task Force for Emerging Infectious Diseases, Resolution number 101, Series of 2021 with revisions. May revisions. Ang Section 1, IATF EID, Resolution number 101, Series of 2021 is hereby adopted with the following specific application. And travel to the province of Negros Occidental for all purposes, including but not limited to business, essential service, leisure, and tourism, shall be open to the public subject to the following requirements. Amo ning importante ang requirements kado. Submit to RT-PCR testing upon entry into the province. Ang tanan nga mga travelers nga sunod sa airports, seaports of Negros Occidental shall undergo mandatory swabbing kag COVID-19 RT-PCR testing regardless of destination. Kadua, ang tanan nga mga travelers shall be quarantined until their negative test results are released by the Department of Health accredited molecular laboratories. Amo man ang nagligag nga tuig nga protocol sa ginimplementar sa gobyerno provincial sa Negros Occidental, no? So baligin balik, ibalik kay epektibo to. Ano pagid? COVID-19 swab test and quarantine shall be for free. Di makamusdi, free way kamo sa dapat bayaran kay gobyerno ni. Free at the expense of the provincial government of Negros Occidental. Anong exceptions? Government authorized persons outside their residence and ang ginatawag nga APOR shall not be required to undergo mandatory testing and or quarantine protocols provided that they comply with the requirements set forth under IATF EID Resolution number 98-A Series of 2021, provided further that all government APOR are strongly encouraged, ginaengganyo gid sa gobyerno provincial nga mag-voluntarily submit sa RT-PCR testing and quarantine, considering that APORs are carriersman sang COVID-19 base sa record sang PIMT. Hindi na sila exempted sa COVID-19. Nabi sa sinulang tao, pwede kitapikan sang COVID-19. Kag sa record nagapakita, kadamo sang APOR ang nag-positive mga ka-action. Pinala na ka-importante, ginmuno to sa bag-o sa mga EO, again permahan ni Governor Bong Lacson. Ang bal ni Governor Lacson, subject sa review. Ang mga executive orders, subject ina sa pag-review sa gobyerno nasyonal, partikular ang National Interagency Task Force. Kaya kung marasalan sa nakit, anda nga medyo pagsupak sa pagsulundan, luyag man na ibaluon sa ato sa provincial government para at least nakasabat na sila, maka-explicar sila dugang. Ang isa pagiging grupo diri sa Negros Occidental, grupo sa mga alkalde, Association of Chief Executives, ining A sa ginatawag. Nagpasaro sila sa resolusyon, no, nga nagahangyo man sa gobyerno nasyonal na kung pwede balik to ang dati nga travel protocols nga abon ng mo ko bagulang isa sa mga nasaad sa executive order ni Governor Bong Lacson. Yari si Governor Bong Lacson. All executive orders naman are being reviewed first and foremost here at the regional IATF. So we will just, if ever they do send a notice of non-conformity with resolution from IATF, then we will just reply. By the way, in the executive order, I've asked if we can already include the justification why we are reverting back
back to our old protocol of swabbing upon entry. And by the way, I also was informed by ACE that there was a resolution passed asking also to revert back to our old protocols. I think what happens in Metro Manila is also a reflection of what's happening all over the country. And obviously, there is a rise in COVID positive individuals. Parang it seems parang mas dasig siya. And I don't know if it's true, but I got word also that our hospitals are full. And if that's the case, that's of course that's not good. No? So we should be concerned. We don't want to go back anymore to what happened last year. No? I hope we can avoid that. Pang sa public hospitals, wala pa naman ko report, no? But I heard sa private hospitals now are full of COVID positive patients. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Sa mga umpisa implementasyon, implement ining mga nasa sa executive order ni Governor Bong Lacson 1201 sang April 1, 2021. Webes na nga adlaw mga ka-aksyon until April 30. Wala man na 31 ang Abril, hasta man sa pizza 30 ang Abril, no? Isak bulan no nga implementasyon naman ti kada bulan ginapalawig mo ga extend ang quarantine status no sa pila ka mga kaprobinsya nanti MGCQ gyapon modified general community quarantine ang Negros Occidental sa mana sa sudad sa Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. Mga bro, kanami ang feelings kag karilag sige sa kata sa sangkape ko na Ako po si Dr. Manfred Okay, live streamers naton balikan ta. Okay, ara si Christian Menyes, Villa Lobos, bes babaw dibe. Okay. Elinor Guro bayang hapon. Okay, Okay. Juanga Borromeo Medical Clinic. Good afternoon, Juanga Borromeo Medical Clinic. Good afternoon. Keep safe, everyone, especially to the people of Henegran. Si Ferne Espanyola, Marlon watching live ako dari sa may barangay Lukutan, Kabangkalan City. Tomas Brunyola, good afternoon. Armand Regalado, tamyaw ko lang mga taga Montara. Gabon ni Torgid, sila Sebo. Okay. Jose Moncal Torilla, approve. Yvonne Boyser, good afternoon. Aksa Marlon, Dan sharing salamat Yvonne. May ara sang 50 stars 5 weeks, hambal ni Yvonne. Inde Blaza, hambal niya, tell me more. Chris Vilma Treyes, good afternoon. Aksa Marlon, God bless. Araman si Strongman, watching live from Don Salvador, Benedicto. Rochelle Ondrade Rodrigo, hi po, good afternoon. God bless. Thank you. Salamat. Thank you, hambal ni Chris Vilma Treyes. Okay. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran.
Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ring tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ring tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ring tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal.
Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang Extension Vitamin D3 sa Life Extension na yara pa sang nagakayigo nga isolation facilities ang syudad. Bisan pa nga nagsaka ang kaso sang COVID-19. Action Dale, salita sa report mayong hapon please kabin. Action Margin, usisa naton ang kahimtangan sa mga isolation kag quarantine facilities diri sa mga syudad sa Bacolod kasunod sa pagsaka sa COVID-19 cases. Diri sa mga syudad sa Bacolod nga tinalikdan nga mga inadlaw yara kita sa double digit ang mga new cases. Action Mara. Gain pahayag diri ni City Councilor Renesito Noverong chair sa Quarantine Center Action Team nga enough Action Mara mga isolation facilities ang syudad nga ginapabutangan or sa diin ginapahamtang ining mga COVID-19 positive nga mga pasyente sa syudad, symptomatic man o kung asymptomatic ka. Ginpahayag diri sa nga konsehal may duha kung tubtub tatlo ka mga public school sa karon ang padayon nga ginausar para sa mga COVID-19 positive. May araman sa evacuation center sa may Vista Alegre nga damlag lang gin-convert bilang isolation facility. May isa ka hotel sa syudad nga gina-utilize man bilang isolation facility. May isa ka pribadong eskwelahan sa area sa Barangay Alihis nga wala na ginausar nga naga-serve man bilang isolation facility. Kag functional naman Action Mar ang isolation facility nga damlag lang gin-turnover sang DPWH sa area sa Barangay Alihis. Suno kay Councilor Novero, in kaso gid man nga madugangan nga wala man atong ginapangayo ang mga pagsaka sa COVID-19 cases sa syudad. May Action Mar nga mga standby nga mga dugang pagid no nga mga public school nga pwede usaron kasunod nga wala naman gina-quarantine sa syudad. Ining mga locally standard individual o kon LSI once nga mayara na sila sang negative RT-PCR test result pasulod diri sa mga syudad sang Bacolod gina-advisean nga mag-home quarantine. So kay Councilor Novero, pwede pa ini mausar nga mga public schools since wala man sang limited face-to-face classes nga gina-conduct sa karon. Aring tingog ni City Councilor Renesito Novero. Kaya kita da gihapon sa may isolation kita da sa Corazon Locsin, for example, isolation na nato ng eskwelahan. Sa Villamonte? Oo, Okay, pila-pila pa so far ni ang eskwelahan nga gina-utilize as of now? I think about mga duha, tatlo. Wala na kita nagka-quarantine sa mga LSI. So hindi man lang sila positive, ina-allow natin sila nga mag-direkta pa uli. So may ara makita sa South Hill Academy, so sila may Alihis, South Hill Academy, and then inang aton nga 6 units na newly constructed by the DPWH. Mga aton isolation facilities. Okay. At the same time, dito man sa Vista Alegre, nga atong convert from evacuation center to isolation facility. So, enough pa niya sa attorney knowing Circle Inn is also being utilized for isolation purposes. Ang attorney? Circle Inn. Circle in.
Sumar na batihan ng tingog ni City Councilor Renesito Novero. Update, kabalitagitan sa Bacolod City Hall ang action niyo. Action Dale Salazar. Una sa balita na sa action sa Bacolod Action Radio. Salamat Action Dale. Cleansing, nourishing, balancing na pagitan ninyo sa di. Ari na ang pinakabag-o kag pinaka-epektibo nga herbal supplement. Una sa aksyon! Balikan tara nga to sa nga patrol. Detalye sang natipon nga balita ni Action Jan Diaz. Action Jan, sa balik nga report please kamin. Action Mar ang Diocese ng Bacolod sa pagpamuno ni Bishop Patricio Buson Didi ang nagpagawa sila sa circular letter number 2021-008 nga kung saan iyan nini ang na-address sa tanan ng mga simbahan, mga parokya, mga kaparian Action Mar, kalakip na mga tumuluo, mga superiors ng mga seminaryo, ang Institute ng Consecrated Life kag Society sa Apostolic Life, ang mga tagpamuno sa mga eskwelahan kag mga lay association kag Christian Faithful sa Diocese ng Bacolod nga nagapahibalo nga buwas nga adlaw patigayunon ang ginatawag nga Chrism Mass. Kay sa original Action Mar nga schedule, ang Chrism Mass ang ginahiwat inisa kada Huwebes Santo. O galing kay ini ang ipatagayunon kadungan Action Mars sang komemorasyon sang pinakauna nga misa nga ginpatigayon sa pungsod da Pilipinas sa tuig 1521 sa may 5 sawa Action Mars sa pag-abot sang Katolisismo diri mismo sa pungsod Pilipinas. Sa circular order diri kung circular letter nga ginpirmahan ni Bishop Buzon, ginpaybalo nga buwas nga adlaw iga-komemorar ang pinakauna nga misa sa pungsod Pilipinas. So tanan nga mga kapilya kag mga parokya ang ginaingganyo nga magpatigayon sa ila lokal nga komemorasyon kag mga magamit sa pila ka instructional materials nga available sa tanan nga mga tumulo action maagud sila maedukar sa ginatawag nga selebrasyon nga ini, no? Magapadalaman sila sa pila ka mga AVP presentation, ang liturgical guides, ang naman mismo komisyon sa liturgy o kung ang okasyon kag ang katekese sa pagsaulog sa ika-500 katuig nga Kristyanismo sa pungsod Pilipinas o kung ang Commission of Catechist Action Mar. Sa sulat diri ni Buzon, iyaman diri nga ginapanumdom ang ginatawag naton nga partial indulgence kag ang plenary indulgence nga mo nito ginatawag nila nga penitensya bala o kung penance sa mga tumuluo nga may mo nila katuan Action Mar kay gini magalawig sa sulod sang isa ka tuig. Karon sa pila kami sa public affairs program sa Action Radio Bacolod, ami ara 8 nga gina-identify abi no nga mga simbahan. Ay mo ni ang San Diego Parish sa syudad sang Silay, San Nicolas de Tolentino Parish sa syudad sang Trisay, Our Lady of Perpetual Help Shrine o kung namuning tawag nga Redemptorist Church sa Kino Drive diri sa Bacolod, Immaculate Conception Parish sa Banos Murcia, Sacred Heart of Jesus Shrine sa Dalan Rizares o kung Lupit Church ba sa diriman sa syudad sang Bacolod, St. John the Baptist sa syudad sang Bago, Our Lady of Peace sa syudad sang Nakalota kag Santa Maria Magdalena Parish sa Banuas sang Hinigaran. Amuning 8 ka mga simbahan nga gina-identify sang Diocese of Bacolod nga ging-grant nila nga pwede digto makapatigayon sang ginatawag nga partial indulgence ang isa ka tumuluo. May duha ka sa indulgence Action Mar, ang partial kag ang plenary indulgence. Karon sa kami sa public affairs program sa Action Radio, explicar naton sa aton mga ka-action anong kinalain sang duha, ang partial indulgence kag ang plenary indulgence. Pero sa tanan nga matumulo amo ning 8 ka mga simbahan nga pwede sila makapatigayon sa partial indulgence. Sa plenary indulgence naman nga gin-identify sang Vatican dito sa Roma, abi Action Mar, amo ning San Sebastian Cathedral. Yari si Father Henry Donasco sang Commission ng Liturgy sang Diocese sang Sulad sang Bacolod sa konfirmasyon. Silang March 31, during that time, sa 61, ano, 61, Dr. Kaliapan. So, sa 61, during March
31 no permanent ago. Amo ng first month sa island of Negros, island of the Philippines, no? Sa Limato Island. So, sinong natin buhat ang Christian Mass. Ang Christian Mass sa Limatabo, dahil ginabless ang mga oil, ginagamit para sa mga sakramento sa timbakan. So, pero sa oil, ang una, ang pinaka-importante. So mga kamay sa pagpayag ni Father Henry Donasco, ang tagpamulo sa Commission on Liturgy sa Diocese ng Bacolod, dila may kang tanan sa Christian Mass, no? Kung saan of course, bindisyonan ang tanan ng mga oil o kundana, abig nga ginagamit sang simbahan kay kadwadra amo na ang pag sang vow, no, liwat nga pag ako abi kon paganit sang mga kaparian sa ilang responsibilidad bilang mga pari aksyon. Marlon, ang dugang update na kang tanan sa mga aktibidad sa Semana Santa diri sa Diocese sa Bacolod, babatian sa Bacama News and Public Affairs Program sa Action Radio Bacolod. Pero sa totalan ng mga kaaksyon sa mga panahon basta masaling panyempo mapapa ang mga kaaksyon ang problema sa panik isa naton kapalaligdan. Diri mga kaaksyon magamit ng Xantone Plus Herbal Soap, bulong mga kaaksyon natok sa mga panit-panit, may lasma kong problema. Rekta sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa na sa Action sa Bacolod Action Radio. In punto alas 6, Action Radio Philippine Standard Time sa mga nagpadala dugang sa ila sa nga mensahe. Sa ato sa nga live stream, wait na malabutan ng iban po pasensya na gid, no? Kay tangko na kita sa tak ng alas 6. Action reports after the Wednesday mga balik buwas. Iban nga balita wait na malabutan tutok sa Action Firing Line las 7 tubdo balas 9 with Action Brian Morden. Magasunod na Action Balita Evening Edition. Upod kay Action Dale Salazar kag Action Undefensor. Hibati ay naman kita karon sa Action Night Patrol las 9:30 tubdo balas 11 sang gabi. Ako naman Action na Marlon Hedovaya. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod. Action Radio. Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod.